Ginakundina sa Commission on Human Rights sa CHR-6 ang asud-asud nga kaso sang pagpangawat kag pagpanglutang lakip na diri sa Banwa San Carles, Estancia kag Lambunaw. Madumduman nga sa Setyembre 10 sa Banwa San Carles, base man sa panaysayon sa mga security guards sa MBMD Security Agency nga ginkilala kanday Jonard Barcinilla, Amir Alican, Hamin Kunda kag boatman nga si Bobby Ahusan nga matabuk kuntani sa Sikugon Island gikan sa Estancia dala ang balor nga 320,000 pesos nga inugpasweldo sa mga empleyado sang nasambit nga security agency sang may nagpakilala nga isa ka lalaki nga si Jerry de la Cruz ang nag-ayo sa ila nga kung mahimo ini makasakay sa ila nga motorbangka patabok sa Sikugon apang nakibot na lang ang mga ini ang nga kahimbon gali siya sa mga suspetsyado nga nagtiro sa ila nga kaupod kag nagtaban sang kwarta nga ila dala. Samtang dead on arrival naman sang Setyembre 14 sa ospital Sanday Floyd Fernandez, JP Bosque, lunsay residente sang La Paz, Iloilo City kag Mark Libaw sang Barangay Takas, Haro, samtang nakapalagyo naman kag wala mapilasan si Jevron Paruhinog nga mga biktima sang nagluntad nga shooting incident sa Barangay Villa Panian, Estancia, Iloilo, las 12:30 sang kaagahon. Samtang sang Setyembre 15, dead on arrival sa Balay Bulungan ang driver sang aluminum van nga may unod nga mga sigarilyo, samtang pilaso naman ang duwa sinika upod matapos gintiro sang wala pa makilalaan nga mga persona alas 3:45 sang hapon sa Barangay Pasig, Lambunaw. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Attorney Johnny Dabuco, CHR-6 Regional Director, kinahanglan tutukan ini sang otoridad agud mahatagan sang hustisya ang mga biktima. Dugang paniya, hindi ini manami nga ehemplo ilabi na sa mga lamharon. Sa karon nakitaan man sang ahensya ang pagpanikasug sa mga kapulisan apang sunod sa iya kinahanglan pa sang dugang nga police visibility. Kagini si Kabanderang Kim Kaluyo nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.